Sa Good Vibes, free concert sa 4th Tanduay Bacolod Rum Festival. Upod ang mga kilala nga banda kag artista ang gindagsa sa Bacolod City Government Center. Yaring report ni Nico Delfin. Naghinugyaw ang mga fans kag mga tumalan-aw sa performance sang kilala nga singer, songwriter kag actor nga si Juan Carlos Labajo sa free concert sang 4th Tanduay Bacolod Rum Festival sa Bacolod City Government Center sang Sabado sang gab-i. Kadam-an sa mga tumalan-aw nagdungan pa sa pagkanta sa mga sikat nga kanta sang bokalista. Dugang sa kalingawan ang Pinoy hip-hop group nga All Out Music. Upod sa highlights sang tuigan nga kahiwatan ang katapo sang The Comedy Crew, nga ginpangunahan sang komedyante nga si Alex Calleja kag artista nga si Maui David. Naghatag man sang kakunyag sa mga tumalan-aw ang actor kag brand ambassador nga si Derek Ramsey sa awarding ceremony. Well, every year it gets bigger and better. Mas masaya. We're gonna have some good performances tonight. Ito yata bagong add-on to, yung parang stand-up comedy. So I don't know what they're gonna have in store for us next year, but definitely I'll be here again. Ginkalipay ni Mayor Albee Benitez kag pamunuan sang Tanduay Distillers Incorporated ang padayon nga suporta sa mga Negrense. Nagpasalig sila sa mas masadya pa nga pagsaulog sang tuigan nga kahiwatan sa Bacolod. Ang Tanduay Bacolod Rum Festival kada Agosto ang ginasaulog kabahin sang pagpasanyog sang turismo, dungan sa pagdumdom sang historic milestone sang number one selling rum globally.